Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Kung ara ka sa vaccination center, okay, with regards sa vaccination, again, I would like to appeal sa nagahatag siyang vaccination. Amo nang hambal mo bla kagina nga ang nagaapekto sa sakit, ang health nga part kag non-health. Ang health nga part amo ng vaccination mga doktor. Ang non-health nga part amo na bala ang naga-arrange sa imo. Ang naga-arrange sa imo kung diin ka sa facility nga na ano ka mong distansya. Amo nang non-health nga part. Okay? Ang mga struktura, okay, kag ang mga placement kanina, health man na sila eh. Okay? Ang mga nagabantay na bala, no? So ang ako na ma-recommend with regards sa vaccination is ga-appeal ako sa mga nagahatag sa vaccination nga i-make sure ta nga ang lugar nami ang ventilation tani, nami bala ang ventilation kung close na kag may mga doors kung pwede i-open some of the doors, some of the windows. Kung lapad ang lugar, naga-social distancing ka mo, pero kung close ang virus, kamamo lang na eh. Kaya hindi ka man kasigurado, balaan kung sino sa mga ino-vaccinate mo ang may ara ang virus o kung waay. Okay? Kaya hindi, wala ka sila mamas test mo. Diba la? So, kag nahambal ta na nga may asymptomatic balaan nga face ang COVID nga sa diin positive ka pero wala ka simptoma o bisan mismo ikaw wala ka makasiguro kabalo nga wala ka simptoma mapabaksinate ka pero may ara kagali nga COVID positive ka so karon samtang nga ginhawa ka to syempre ang kagaw man dira no kung may mask face shield ka malesen mo pero may tendency man gyapon nga magwa so sa naga-vaccinate tani may i-open sila social distancing kag tapos mabalaan ko na eh. Amo niya sa non-health nga ginapangayo ko bla sa mga LGU. Kamo mismo ang pwede gid maka-strategize, no, maka-obra sa strategy nga amo na bla pila kano sa isa ka oras, duha ka oras, amo lang ni anay ang sulod ta. Okay? And then amo lang ni anay nga numero ang isulod ta sa isa ka oras ug duha ka oras, no? Then pagkatapos sina amo naman ni nga numero, okay? Para ma-maintain ta ang social distancing. Kung dito na kamo sa mass vaccination ni area, hindi na lang sagi istorya. Inala sa agi istorya, no? Ulat no, sa agi istorya. Pero samtang gina-interview ko mo sa doktor kung ano ang nabat sa ganyo da, ano lang, iisabat ka mo, pero hindi na sa agi istorya pa.